Naisyaga YouTube Channel. Naisyaga YouTube Channel. Anaga palangga sa imo. Mayong oras naman sa aton mga pinalaga ang matag palamati. Yari naman kami nga magapabati sa inyo sa isa naman kakasaysayan. Istorya ini sa isa ka blind nga may naluyagan nga isa ka sighted nga babae. Pamatian naton diri sa aton drama. Makakuha na isa rin ni Mylen, meda. Ano? Makadto ka dito sa iya? Okay daw, gusto ko mga pangaluyag sang formal sa iya. Mas mayo gid na bro, agud nga makakit-anay mo kamusang pamilya niya. Sige bro Kung diin ka malipayon, ari kami nga mga upod mo sa UPBI nga nagasuporta sa imo. Okay, sige meda, thank you gid na sa mga suporta meda. Ano, imbitawon ta ka sa kasal ko, di ka makabalaka. Gusto mo, updan ko pa ikaw sa pagkadto sila ni Mylene? Ay, sige lang med, okay lang kayo daw. Hindi ko concentrate kung may pamati sa mga pinapanghambal ko siya. Nga haw, uy man na siguro sang problema kung updan ko ikaw. Hindi may problema, gid basta magkadlaw-kadlaw. Hindi bro ara lang ko sa likod mo. Sige, abi ko sa kilid. Sige, meda. Sige. Balik na ko di karan, meda. Sige, maglisensya ka lang sila ni nung George kay ni Namakmak. Sige, med. Maro masayaran tayo ng customer, ha? Sige, may problema. Sige, med. Sige, maka. Sige, bro. Ay do wala gyapon si Romel haw. Nagtext siya gina sa akon nga mama-share sa diri sa balay. Kadugay siya. Siguro nagasakay pa siya sa tricycle ay. Ba, siya na. Abrihan ko. Hi, May. Ay, Mel, mayo kay ari ka. Yeah. Gintuman mo gid ang hambal mo sa akon nga. Mama-share ka ba? Hindi mo ikaw pasudlon. Sige, magsulod ka diri. Dari kay uyatan ko ikaw. Para nga matultulan naman diri nga amon balay. Kay basi sa pila ka adlaw. Diri ka naman maka-star. Kanang meglas ang balay nyo, no? Bisan hindi ko nakita, pero na-feel ko nga kanami. Feel at home ko, di. Tuod. Sige Mupungko ka lang dira. Aring galing bangko, oh. Eka. Thank you, good May. Wala siyang problema, Mel. Ano tong ihambal mo sa akin? Parte sa mga plano bala nga deal ta nga duwa. Wala gid ako nalipat sina, Mel. Abi mo, May. Gusto ko nga matapos na ng tarantanan. Ano? Gusto ko nga mangin kita na. Tuod ka, Mel? Sa kalipot sang panahon nga gintinner ko sa gaisano. Kag asa subong arap ko. Nabatsagan ko nga naluyag na ako sa Ang matuod, Mel. May luyag man ako sa imo. matuod. Oo. Naluyag man ako sa imo. Ginahigog nga ako man ikaw, Mel. Salamat, good May. Salamat. Salamat. Nag-kiss ka gidayon, ha? Thank you very much. Katanda siya mo mag-kiss, bisan hindi ka kakita. Nabatsagan ko na nga, nagatubang ka sa akin, May. Anak, Tay? amo balay ni si Romel ang hambal mo sa akon nga nagapangaluyag si imo sa Kisano? Oo, Tay. Ayong adlaw na si mo, no? Wala sa problema. Mayong adlaw man. Bisan hindi siya makakita. Gwapo man gali si Romel. Mayo kay ginpamasyaran mo gidiri ang akon anak.
Doon na pinsaran ko nga kinanan ko din magkadto din para formal. Abi po, bisan na mo sinagi mo sitwasyon. Believe gid ako sa imo kay nagdesider ka nga magpangaluyag sa anak ko. Dugay ko na ginando mga magpangaligid kag magkadto din nung galing huya ko pero subong. Wala ka na huya. Wala na ko nang huya. Mayo gid na. Nakita ko man nabitay nga. Palangga man ako ni Romel. Kaya hindi siya pareho sa ibang niya mga lalaki nga nakilala ko sa una. Palangga ko man siya, tay. Mayo ina anak. Palangga ko siya nung bisan may baby siya. Amo gid nang naramian ko sa isa ka lalaki. Kay sincero magpalangga sa isa ka babae nga bisan nahibalan niya nga may kahapon ini. Sige mag-istorya lang kamo dira. Dali lang kay baklan ta kato burger sa paing sagod nga may pamahawon magkamo diri. Sige nung, thank you. Ginong salamat. Sige kay baklantan lang kamo dayon sa soft drinks. Hindi na huya mo naman. Hindi ka maghuya. Ikaw lang man sini mabayad. Kay tatay, no? Gani man. Nalipay ko gani nga nabaton ko sa imo amay bilang mga future husband mo. Amo gid na si tatay. Kung nakita niya nga sincero ka, wala na siyang problema sa iya, Mel. Pero salamat din May ha. Salamat sa tantanan. Ha? Kaya sa tiyak sa akong sitwasyon, ginbaton mo ako biskan, hindi ako kakita. Tungod din na sa paghigugma ko sa imo, Romel. Thank you, May. Hindi ko na malimitan, May. Mas share ko na sa mga bata pa sa uli, May. Nga, bisan amo ng sitwasyon ko, ginbaton ko sa isa kagwapa nga babae para sa inyo. Gwapa gid, ha? Thank you, gid Gwaps ha. Wala siyang problema, Mel. Oo, kiss ko na, Gwaps. Sige. Araw ko'y papanglaw, pag di ka natatanaw, kahit saglit man lang, ika'y masilayan. Sa'yo nga'y maghihintay, sa pag-ibig mo hihimlay. Diyos ang siyang pinagmulan, ating pagmamahalan. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ining aton matahom kag masadya nga drama diri sa programa Nice Yaga. Kabay pang ini inyo man naluyagan kag ini nakalingaw man sa inyo sa pihak sang aton mga problema. Nice Yaga para kada drama. Mga kanaisyaga, madamo gid nga salamat sa inyo padayon nga pagsuporta sang aton nga mga drama, kantahan, jokes, hugot kag iban pa. Halin sang una sa aton nga voicemail, pakadto sa bubbly inbox, hasta nga nagprograma kita sa Messenger, sa inyo mga group chat, kag subong, ari na kita sa aton nga YouTube channel, sa aton nga Facebook page. Thank you gid sa inyo nga pagsuporta kag pagpamati kakabay nga nalingaw man kamo. Ini ang kalingawan sa mga persons with disability o kung PWD, ang Nice Yaga YouTube channel.